Nagapabilin sa gihapon nga mapag-on ang suporta sang Estados Unidos sa Pilipinas. Ginatag ini sang Armed Forces of the Philippines kasunod sang reports nga gin-redeploy ang pila ka missile systems sang US halin sa South Korea pakadto sa Middle East bangod sang nagapadayon nga giyera batok sa Iran. Suno kay AFP spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, wala sang indikasyon nga may ara sang plano ang Estados Unidos nga bawion ang ila military assets nga nakabase sa Pilipinas. Nahibaluan nga may yara sang Visiting Forces Agreement ang US sa Pilipinas kag may access sa pila ka pasilidad sang militar. Dala sa mga US assets sa Pilipinas ang Typhoon o mid-range capability missile system nga nakadeploy halin pa sang 2024. Dugang pa diri ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System nga nag-abot lamang sang nagligad nga tinuig kag ginagamit ini nga mga defense system sa military exercises. Pahayag ni Trinidad nga nagsugod na ang US sa pagkuha sang pila ka missile defense systems halin sa South Korea para i-deploy sa Middle East. Suno pa sa iya nga nagapadayon ang pagpalapad sang kooperasyon sa tunga sang Pilipinas kag US. Ginhatagan man sini sang pasidungog ang pag-aproba sang US Congress sang Desyembre 2025 sa Philippine Enhanced Resilience Act nga nagahatag sang $2.5 billion nga security assistance sa masunod nga 5 ka tuig. Ang Pilipinas kag Estados Unidos konektado paagi sa Mutual Defense Treaty sang 1951 nga nagapahanumdom sa duha ka pungsod nga magbuligay sa tion sang armado nga pagpang-atake.